Sa number 10, LPA sagwa sang PAR may mataas nga tsansa nga mangin isa ka bagyo. Padayon nga ginamonitor sa karon sa pag-asa ng isa ka low pressure area sagwa sang Philippine Area of Responsibility nga sa subong may mataas na nga tsansa nga mangin isa ka bagyo sa masunod nga 24 oras. Sunod sa pag-asa, malayo pang ini nga LPA nga yara sa east sang northeastern Mindanao. Kung mangin isa na kabagyo kag tigayon makasulod sa PAR, tawgon ini nga domeng, ang ikaapat nga bagyo nga nakasulod sa Pilipinas. Ginapaabot nga posible magalapod sa isa ka severe tropical storm o kung mas mabaskog pa diri si domeng, pero magapabilin ini sa dagat kag malayo sa duta. Ang ini nga bagyong ginapaabot nga pasulod sang dapya o kung magapasugod sa dapya sang hangin habagat sa Visayas kag Mindanao. Sa subong mainit ang panahon sa Negros, ilabi na kun udto, pero may posibilidad man sa gihapon sang pag-ulan kun hapon kag kun gabi. Ang trough o kun ang extension sang bagyo ang naga-apekto karon sa Palawan kag sa Mindanao.